Te, nakita nyo na ni nga video? Sigurado gid ako, kay damo na sa inyo ang nakalantaw. Day, may pamangkot ako. Wala ka na gid sang i-content? O kung wala ikaw sang talent? Tinga pati mo pa pangihi, himuon mo pa nga content. Ano ina? 99% reels, 1% huya, equals 100% ginaga. Gani, parido pay po plastar pamati. Kaysa bunga punto por punto, amo ning budlay basta online ang video. Kay ka budlay huyapan si Inday. Una nga punto, amo ning hindi maayo. Kaysa kadamo sang gusto nga magsikat. Damo sang nagahimo sang reels. Ang ila ginapanghimo kung hindi ka bastusan, walay kapuslanan. Daw amo na ining mga babae subong, pahuya-huya, kag wala ginarespeto ang ilang kaugalingon. Hindi man siguro tanan, pero kadaman. Kay kadamo pa man sa mga babae nga mga matarong. Pero mas nagadamo ang mga babae nga daw mga krong-krong. Kaduha nga punto, hambalan nimong imong miga nga bantayan ka para hindi ka makita. Tapos hindi siya magbalikid para hindi iya man makita. Safe na. Safe ang imong Pikachu. Pero i-post nimo sa social media para milyon ang makakita. Di nang utok mo ara sa dapadapa mo. Inano, amo nang budlay. Kay kun ano kadako sa imong puklo, ang imong utok daw sa mumho. Ikatatlo nga punto, advice ko lang sa laghimo sang amo nga mga reels, ang mga content kabastusan, kagagahan o kunway kapuslanan. No, ganyo na pagtabon-tabuni. Nga ginatabon-tabunan nyo pa ina, nahuya ka mo? Nahuya ka mo nga makita sang kadaman? Hindi na magkahuya. Kaya nga ang mga taho nagakabitin maglantaw. Kasi kay siyempre, ginatagaan nyo pa sa isang problema. Ila papaminsaron. Kung ang imong monarkiya, nagadusngal. Tapos ang bulbul, damol-damol. O kon, ang imong Pokemon, ang imong poklo, nagaulbo, kagkalbo. Thank you. Ika-4 nga punto, kabalo ka na gid nga ma-video ka. Di tani nagpreparar ka. Tani nagpanti ka tibak. Hindi kay panti nga lagak. Ay ang butsi mo. Sang imong pagpangihi dira, hindi lang kaya subay ang magkalamatay. Kundi pati imong huya, mapatay. Amo ni nagakalatabo. Kahit igdamo sang gusto magsikat. Hala ka reels nga reels. Amo na lang nang ginubra. Nagpakahuya-huya. Di subong day. Nalabot mo gid ang imong gusto. Kahit nagsikat ka. Nabantogan ka pa. Nagbantog ka na ang babahi nga may fokilya nga daw bumba. Kahit ikon mangihi, nagaagwasa.